Samtang ginrekomendar sa international law expert nga si Attorney Ralph Sarmiento ang gilayon nga pagpakigangot sa gobyerno sa mga otoridad sa France kasunod sa pagpagwa sa impormasyon nga nag-apply sang asylum sa France si Anay Ako Bicol Party List or Representative Saldico. Madumduman nga napasawan ang special team nga maamtan siko sa kustodiya sa Czech Republic matapos ang report nga ini ang gin-intercept sa immigration sa nasambit nga lugar. Ginpahayag sa Malacanang nga mayara sa pending asylum application siko sa France. Paathag ni Sarmiento dapat gilayon ini nga beripikahon sa gobyerno kag makigangot sa French authorities agud mabalabagan ang request ningko. Sunod diri importante nga mapakita sa gobyerno nga wala sang basihan ang asylum application niko bangod wala sang may kakatabo nga political persecution sa iya diri sa Pilipinas. Duga ang pakinahanglan nga ipasiguro sa gobyerno nga wala sang threat sa kabuhi niko kag sa baylo ginalaot lamang ini sang gobyerno agud pasabton sa tanan nga seryas ang korupsyon sa pungsod nga may kaangtanan sa iya.